sa hotline. Sir, good morning. Si Action John Diaz, diri sa Action Radyo Bacolod, sir. Sir, good morning. Good morning masaton mo ko tora nga pamati. Yes, sir. Thank you so much for your active gid permission no sa pagsabat sa amon nga mga inquiries kag palamangkutan labi na diri sa Action Radio. Sir, kahapon you said no nga gindeklarar gid man nga missing sang pamilya ining si Pearl Joy sang July 30. Sang nadula ini sa sir sang July 29, di ba sir? Yes, sir. Ang record, sir, ano ang pagplastar nila sa inyo, sir? Muna sir, pa-record lang siya dire sa aton nga wala siya kapuli. Oo. Amo na gina sir. Nga missing so, siya. Sir, the following day, po sa social media, gin-instructionan ko itong aton nga investigator, aton nga WSPD, nga mag-conduct sir sang follow-up. Nag-istorya man natin dito nga aton nga mga police officer sa iya nga teacher. Dito sir nga si Pearl Joy, naglisensya na siya magwakay sa sakit nga kuhan nga tiyan. Allegedly. Amo ni sir nga ang bagya na bilin dito sa school. So according naman na pamangkot man na nato ng father, umutong according sa father nga nakita yan yung si Pearl Joy sa likod ng elementary. Gindulong yun sa may bangga, kung mapalipside ko siya doon sa school, ang silingang bata nga father lang ko kay lakton ko lang. So ginataga niya pamatay. Okay, sige. Sir, meaning, ang pinakauli nga natabo is amo sina, ano, haara pa sa susunod sa eskwelahan sang aga nga ina, sir? Yes, sir. And then, istorya nyo ang gali, nag-follow up makamo sa eskwelahan and gin-confirm ka manunudlo nga nag-eskwela pagin man niya sang aga ining si Pearl Joy. Yes, sir. Sir, ang report sa inyo, digtiri ko anong anggolon, ang report sa inyo is missing person, meaning, wala iya sa nagsiling nga may abduction nga natabo. Wala, sir. Wala, sir. Oo. Anong... yes, sir. Continue, sir. Continue. Wala man kita, sir, sa nabaton ng information with regards nga sila nga bingagin pilit siya. Sa nga muna nga time, sir, damo tao dira sa palibot. Ginalang tao natin, sir, nga voluntary di siya nag-upod kung sino man nga ginupdan. After siya yung pablatter, sa follow-up natin, may nabato ito information nga may nakita ito siya nga upod nga pamatanon. Oo. Ina na, after na sir nga na blatter abi, nga na missing siya. Yes, sir. Yes, sir. Oo. Meaning, sir, ang aton din nga ginapunto is, na-deklara siya nga missing para sa PNP, wala abduction, kay posible ang biktima, personal yang nga naglakat. Yes, sir. So meaning, ang crime of abduction is absent? Yes, sir. Wala din siya, sir, sang sila nga bingagin pilit or against her will. Amo na, sir, nga kuha na siya missing ng diri sa aton. So, klaro na sir, no? Nga wala iya sa abduction, missing person lang. Sir, katuan ko to atong narration sang stepfather nga ulihi nga nakitaan sa likod sang eskwelahan. Amo na iya sang panaysayon sang stepfather sang ginpamangkot siya. Yes, sir. Amo nang sugod sa aton investigator sa pag-follow up natin mismo sa pamilya. Sama na mismo, sir, naghambal nga gindulong niya ang iyang manak sa bangga. Yes, sir. Kag sama na nagsiling ginhatagan niya pa plete something? Yes, sir. Ginhatagan niya 50 pesos. 50 pesos nga plete. After sito, sir, ano na ang may follow-up operation pa, sir, nga ginkandak ang PNP? Yes, sir. No, sir, makabaton kita sa report nga nakita sa may bagos, may kalumanggan. Sige talaga follow-up man kita dito but wala kita sa may na kuha man yung information, sir. Oo. Sa karon, sir, sa part sang police station number 9, kay ko lang tawon diri yung report nga missing person, anong mga next steps ninyo diri, sir? Sir, na muli kita sa investigation sa Lacarlota PNP, sir. With regard sa mga pag-follow up diri sa aton area, sir. Oo. And speaking of follow-up, anong mga basics, sir, nga obrawon tama, kandak kita interview, investigation sa pamilya pa, sir, sang biktima? Yes, sir. Muna, sir, for the meantime, sir,
ang bangkay is subject for autopsy, sir. Maulak kita sang result, una no sir ang mga result sa autopsy para makakuha naman kita sir kung ano naman natin sunod ng Brown. Sir, may plano ka mo to investigate or istoryahon ang relative sining ni Pearl Joy Galve? Ma-coordinate lang kita sir sa La Carlota Pinti kay sila sir ang galit sa investigation sir. Kundi ingid man makapakadto no ang investigation. Yes, sir. Okay, knowing may nagagluha bala sir nga possibly base amo ni natabo, possibly amo maning natabo. Ano na lang sir panugyan ninyo sa publiko, ilabi na base bala sir may ara gidya saksi nga nakakita sa iya sir before sa nadula or sang ini siya ang gindeclare nga missing sir. Yes, sir. Kita panawagan sa aton mga kauturan with regard sa base niya sila sir nga information surrounding sa ulihin na upod ni Pearl Joy makipag-angot lang sa aton service sa may police station pagi sa aton hotline number 0998-598-7478 kag pwede man sila sir makipag-angot dito sa may La Carlota PNP pamagi sa ila hotline number 0998-598-7430 sir kag ilang impormasyon nga kag kung natin sir nga confidential pag ang ilang identity para mabuligan nila sir natin sir ang kung ano gid ba lang matutuod nga tabo kay Pearl Joy. No, very important yung essential gid sir ang bulig sang publiko. So from now on sir, ano ang mangin papel na sang station number 9 sa sining nga kaso nga pagpatay kay Galve? Yes, sir, no, sa aton nga part sir mag-i-assist naton diri sa aton area ang patigayon ng investigation sa La Carlota PNP sir. May communication man kita dito sir sa kay Sir Paskin at sa ilan man ang investigator dito sir. Sir, gusto ko lang klaruhon bala di ba nag-follow up and all na may mga CCTV footages man nga ni-retrieve ang station number 9? May ara kita sir nga gin-review nga mga footage nga ginatudlo nga dito sa uli nakita pero kundi sir negative pa rin kita sir. Meaning pag-review sir wala man siya? Wala man siya sir. Budlay sir. Mga aton sir nga ginauyatan mga eyewitness account man sir nga nakakita sila. Meaning ang mga tao lang nga nagasiling ari di siya something amo na. Yes sir, mga tao dira sir nga manog balot balik sa sigarilyo amo to sir nga sir nga nakuha ng information. I don't know sir kung nakapalambot si mong Iloy kung anong relasyon nila nga duwa sining nga bata nga si Galve. Wala pa kita sir naka-kuan sila sir no may regard sila nga relation sir. I mean nga kung okay hayo man lang sila nga duwa, anong attitude jabla sir prior sang gin-declare sa nga missing? According man sa nanay sir, nga si Pearl Joy ni kagabi nagapuli galagaw sir. Ang gabi na tapos galagaw pa no. Amo nang isa nila ka bi nga pagpaathag kun ano diri ang character sa sila nga persona. But sa aton paglantaw sir, masarangan masarangan or may chance gid sir masolbar ining pagpatay kay Pearl Joy Galve if ever may mga available na nga mga resources sir? Yes sir, kita sa aton nga Porto PNP sir, ginatingwanin naton sir kutol sa aton masarangan kag aton nga available nga resources sa bulig man sa aton mga pumuluyo ilabi na gid sir sa aton sa media with regard sa mga gathering of information sir kay kita sir on makita sir scroll makita sa mga mayara kita sir sa mga cyber patrollers man sir nagamonitor with regard sa mga comments kag mga information nga ginatag sa aton mga kauturan dira sa social media sir. Police Captain John Michael Tuburan, sir, thank you gid sa time kag sa opportunity to discuss this particular case sa imo dira sir. Halong and we'll keep you posted man sir. Keep us posted please. No kung may mga development kid man sir. Yes sir. Thank you sir, thank you. Thank you so much. Action Hotline. Si Police Captain John Michael Tuburan makakson ang hepe sang Bacolod City Police Station number 9 makakson no. Amo nang latest para sa PNP. Wala sa man natabo nga abduction. Missing person lang. Ang ilang paggalantaw according sa mga na-retrieve nga mga impormasyon. Personal ko nga nagupod ining si Pearl Joy Galve sa isa ka wala pa makilala nga persona. And
may ara nagasiling nga nakit-an sa Kalumbangan Bago, nakit-an sa Samusin nga lugar. Pero mga eyewitnesses nang wala bisang ebidensya gid nga nakapamatuod or nakuhaan sa bilitrato or nakuhaan sa CCTV footage nga ara gid man siya. That time makaakson sang gin report nga ang iya presensya ara sa mga mismo nga lugar. Action Hotline.